Jesucristo. Nakita na bala ninyo sa kadamo sang katauhan, na wala pa sa Ginoo. Aton sila nga buligan makilala si Jesucristo, agud hindi sila magantos sa kainit sang impyerno. Ay ahay, ay ahay, buligan ta sila nga si Kristo makilala, kay siya lang ang manluluwas ta. Sa subong nga panahon, sa kadamo sang utod naton, nabuyo sa bisyo, bisyo nga kalibutanon. Aton sila nga buligan makamuklat sa kamatuuran, agud ila hinulsulan ang ila kasalanan. Ay ahay, ay ahay, buligan ta sila nga si Kristo makilala, kay siya lang ang manluluwas ta. Ay ahay, ay ahay, buligan ta sila nga si Kristo makilala, kay siya lang ang manluluwas ta, kay siya lang ang manluluwas ta, kay siya lang